The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Galambot naman sa inyo, ining aton matag-adlaw nga palatuntunan nga ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Ang ini nga programa sa kahanginan, ginahalad ini sa pagpamalandong sa pulong sa Dios sa tinutuyo nga magdugang aton nga ihibalo. Pagsubong man magdugang aton nga pagtuo sa kay Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag manuluwas sang aton mga kabuhi. Gani sa sulod sining 30 minutos, pakigupod kamo sa pagtuo naton sa pulong sa Ginoo pagi sa aton palatuntunan tinapay sa kabuhi. Hindi na lang sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa Salmo 20 kag akon pagbasa ng versikulo 7 kag 8 sa sininga dinalan sa kasulatan. Ang iban nagasalig sa mga kangga kag ang iban sa mga kabayo. Apang kami magasambit sa ngalan sa Ginoo nga amon Dios. Sila nagaduko kag nagakapukan. Apang kami magabangon kag magatindog sing tadlong. Ang pamatian isa ato kakalantahon nga ginkuha sa mga salmo. Salmo 27. The Lord is my light and my salvation. Ini kalantahon katahom sang iya nga mensahe para sa aton. The Lord is my light and my salvation. The Lord is the strength of my life. So I will not be afraid. No, I will not be afraid, because the Lord is my light and my salvation. Ini balang kalantahon nagahatagid ini sa aton sindako nga pagtulunan. Kung may isa pa kabutang nagaka-paralyze ang tabo, amo ang ginatawag naton kahadlok. Apang nagkapasalamat kita nga ang Ginoo wala naghatag sa aton sing espiritu sing kahadlok, kundi sing kaisog. Ini kaisog tungod sang aton niya kasiguruhan tungod nagsalig kita, nagtuo kita sa aton nga Dios. Kag amo ini ang mensahe sang sininga kalantahon sa aton sa sininga adlaw. Kakabay pa nga naaman man ang aton subong nga mga panahuna, kag subong man tagipusoon sa pagsugata naton sa aton Ginoo paagi sa aton pagtuon sa pulong niya, paagi sa sadto nga kalantahon nga aton bag-o gid lamang ginpamalandungan. Kag bag-o kita magpadayon, gusto ko man nga tamyaw dira sa isa sa mga utod naton nga makugigid sa pakig-upod sa aton sa pamanandong sa pulong sa Ginoo. Si brother naton Julito Angkoy, no, nga nagapuyo sa Coronadal, South Cotabato. Salamat gid utod sa imong pagtawag sa akon diri, kag kabay pa nga mangin galamiton gid ang pulong nga aton ginapamanadungan nga mapalinton mo man sa mga kauturan naton sa iglesia nga gintugyan sang Ginoo sa imo bilang isa sa mga manugpangabudlay kag subong man haligi dira. Kag kabay pa nga sa gyapon ng Ginoo magaparayon gid sa pagpatin-ad sa tagsa-tagsa ka mga buhaton nga gintugyan niya sa aton. Truths in times of trouble. Amo ini ang topiko nga aton subong ginapamanadungan suno sa makita naton sa Salmo 20. Now, sa ginhambal naton ining Salmo 20, isa ini sa mga salmo nga ginsulat ni David. Apang pinasahi ini nga salmo tungod kay ginsulat ini ni David para sa iya nga makatawhan, nga sa iya nga pag-aman sa patag-awayan. Amo ini ang salmo nga ikantahon, iambahon sa makatawan sa Israel sa atubangan sa Ginoo sa tabernakulo. Kag ini kulang taon naton, masapuan naton diri nga katahom sa sininga salmo. Kay nga man, isa ini gali ka pangabay sang makatawan sa Israel sa aton Dios para sa ilang hari nga mangin madinaugon siya batok sa iya nga makasumpong nga iya nga pag-atubangon sa indi lamang madugay.
So amo ining makita naton sa sining salmo diri. Kag kun inyo pang ginahisayran gid ang ini nga salmo, ginbahin-bahin naton ini sa 5 ka mga bahin. Diri sa bersikulo 1, ang kamatuoran diri nga makita naton, the introduction to the psalm. No? Diri ang pagpanugod, kag ini nga pagpanugod diri, isa ini ka pagpanugod diri nga may ara gid nga dako nga pagsalig nga ang Ginoo magasabat sa ila pangamuyo nga amligan kag subong man buligan nga mangin madinaugon ang ilang hari sa adlaw sang kagamo. Kag ining adlaw sang kagamo nagapatuhoy ini sa tion nga magpangatubang ang ilang hari sa ilang kaaway sa isa ka patag-awayan. Kag diri sa bersikulo 2:5 makita naton diri pangabay sang mga katawan sa Israel sa Dios para sa ilang hari diri. Kag pag-abot naton sa bersikulo 6, diri nagsabat ang ilang hari, si Haring David. Nagpahayag diri sang iya nga ginatawag naton diri pagsalig, the confidence of the king. Kag diri sa bersikulo 7-8, kag amo ni atong pagtun-an subong the consolation of the people. Diri naton makita ang kalipay sang katawan tungod sang ila nga pagsalig nga patod ang pag-upod, pagtipig, pagpakamaayo, pagamlig, kag subong man paghatag sing kadalagan sa ilang hari. Kag diri sa bersikulo 9, amo ning katapusan diri nagtakop ang ini nga salmo paagi sa pagdayaw sa Ginoo tungod ang ila Dios amo ang ila nga kalawasan. So amo ini ang kaundan sa bilog diri nga salmo. Kag sanay baluan naton kag sanatun-an naton nga ang salmo amo iniya ang kalantahon. Kung mahimnal kita subong, ang himnal sa katawan si Israel amo ining salmo. Kag diri kun aton nga lang taon ginatipon ini agod nga makanta nila sa nagalinain nga mga kaimtangan o kun okasyon nga sa diin gid bugay san Dios sa ila. Kag kun aton gini nga lang taon no, kung nagaisahanon ka madamo sa mga salmo nga makatag sa imosing ginatawag naton diri comfort. Kung ginbayaan ka sa mga pinalangga mo, ginsikway ka, may mga salmo nga para man sa mga ginsikway. Kung nagamasakit ka, may mga salmo man nga para sa malasakit. Nagpakasala ka, gusto mo magbalik sa Diyos, may mga salmo man sa mga nagpakasala nga nagbalik sa Diyos. Ara ka sa kabuganaan, sa kalipay, may mga salmo man para sa mga katauhan nga nangin mabinungahon ang ilang pagpabuhi kag may kalipay sila. Ginadlukan ka, may mga salmo man nga para sa mga nadlukan. So nagakalinlain nga mga bahin sang aton diri nga kabuhi. Amo ini ang masapuan naton sa sininga salmo diri. Now, balik kita sa Salmo 20. Sa ginhambal naton kag aton na ini nga nakita kag ibalik-balikon ginakon ini permi nga ang Ginoo wala nagsaad sa imo nga ang imo kag ako nya kabuhi manginahayahay. Ang kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sang Dios nga may ginaman ang Dios sa imo kag sa akon sang adlaw sang kagamo. Now, ining adlaw sang kagamo, hindi ni adlaw nga 24 oras lang, kundi nagapahayag iniya sang isa kahugna sang aton pangabuhi. Maiban sa aton nga ang pag-aman sang Ginoo sang adlaw sang kagamo sa ila, 2, 1, 4 lang ka adlaw. Maiban niya sinimana, maiban niya binulan, maiban niya nga tinuoy gid. Lain-lain ang pag-aman sang Ginoo sang adlaw sa kagamo sa iya nga mga kanakan, sa imo kag sa akon. Kag hindi lamang amo sina, nagakasari-sari man ang mga adlaw sang kagamo nga ginaaman sang Ginoo sa imo kag sumungman sa akon. Ayan ang iban sa aton personal ini nga mga kagamo. Pero may iban sa aton nga pinamilya nga kagamo. Ang iban sa sulod sang iglesia mismo. Ang iban sa sulod sang ilang komunidad. Nagalinlain nga mga ginatawag naton adlaw sang kagamo. Kag hindi lamang amo sina, nagakalinlain man ang kabaskugon sang
kagamo nga nagaabot sa aton kabuhi. Ang iban daw hindi gid tanto. Ang iban mabaskog, pero maiban gid nga tam-an gid kabaskog. So ini tanan-tanan nagalinlain, wala na to napaktan ang kabaskog sini, lain-lain man, pero ang patud lamang nga butang diri nga makita inaton sa puno sa Dios nga nakasiguro kita nga ang Ginoo ang naghatag sini. Kag tungod siya naghatag sini, siya man mismo ang magbulig sa imo kag magabulig sa akon nga mangin madinaugon kita sa pagatubang naton sang sini nga adlaw sing kagamo nga ginbugay niya sa imo kag sa akon. Kag diri makita naton kung ano ini karon ang tinutuyo nga agina hatagan kita nga ginaamanan kita sa Dios sang adlaw sing kagamo. Pero kamaturanan dira nga makita naton para nga maintindihan naton, hindi ini agud gubon kita, kundi agud pasaron kag lig-unon pagid kita. Labi na gid sa aton ni pagtuo sa aton nga Dios. So maning makita naton diri. Now, pag abot naton sa bersikulo 7 tuptupod so, we have here the consolation of the people. Suno sa nagatuon sa pulong sa Ginoo, ang inigali nga dinalan amo ini ang pag-upod ni David kag subong man sa katawan sa Israel sa pagtingob sa ila nga mga tingog, sa pagdayaw sa Dios sa kung ano ang himuon sang Ginoo sa ila nga ginapangabay sa iya. So kung sa aton pa bersikulo 1 tubtob 5 ang nagkanta diri ang mga katawan. Pag-abot sa bersikulo 6, si David. Pag-abot sa bersikulo 7 kag 8, nag-upod sila. Actually, hasta ini sa bersikulo 9. So, umuning makita naton diri. So, we have here the chorus of David and of the people praising God tungod sang ginhimo niya sa ila. So kung aton balang taon may ara dira nga pag kinatuhay nga ginbutang ang mga katawan sa Israel kag si David sa sini nga dinalan sa kasulatan diri sa bersikulo 7 kag 8. Kag ano ini ang ginabala diri? Some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of the Lord our God. They are brought down and fallen, but we are risen and stand upright. So ano diri ang contrast? Ang mga katawan niya sang iban nga mga nasyon, ang ila ginasaligan ang kangga kag ang kabayo, chariots and horses. Pero sila ya ang ila ginasaligan ang ngalan sang Ginoo nga ila Dios. Kag anong resulta? Sila ang mga katawan nga nagsalig sa mga kangga kag sa mga kabayo, sila mapukan, magaduko kag magapukan. Ang katawan sa Israel nga nagsalig sa ngalan sang ila Ginoo nga ila Dios, sila ya magabangon kag magatindog. So aridri kung lang taon naton, we have here the contrast. First, their origin of trust, horses, chariots, the name of God. The outcome of their trust, the result of their trust, they bow down and fallen. The children of Israel, they are risen and standing upright. So umuning makita naton diri. Now, kung ang tahon gali bala naton ang ininga dinalan sa kasulatan sang pagpahayag sang manugsalmo sa sinigali nga kamatuoran, ang botsilingon sinigali nga ang ilaya nga kabilugan sang ila nga pagsalig, hindi sa ila kusog, hindi sa mga butang nga ila nga nahimo, o kon mga butang nga nagapalibot sa ila, mga taming nila, o kon ano man yung butang nga makahatag sa ila sing kadalagan, kundi ang ila gali iya nga pagsalig, yara iya sa ila nga Diyos. Ang mga katawhan sa palibot nila, ang iban niyang mga nasyon, nagasalig sa ila kangga, nagasalig sa ila nga kabayo. Pero ang katawan sa Israel, nagasalig sa Diyos gid lamang. Kag suno sa makita naton sa versikulo 8, ang nagsalig sa kangga kag sa mga kabayo, mapukan sila, mapirdi sila. Apang nagasalig sa Diyos, magatindog sila, magabangon sila, kag magatindog sing tadlong. Now, ano ang kahulugan sang mga kangga kag sang kabayo diri?
kunang taon naton sa una gali nga panahon, ining mga kangga kag ining mga kabayo, amo ini ang ginatawag naton mga hinganiban nila sang una nga amo ini ang pinakamaayo kag pinaka-epektibo. Nadumduman ko sa mga nagligad nga mga ginatawag naton world wars, no? Duwa na ka world wars ang na-experience sa kalibutan naton, World War I, World War II. Kag isa sa mga obserbasyon gali kung sino ang madasig maggiho nga mga soldado, kag kung sino ang mayara nga mga maayo nga mga hinganiban, amo ina ang masami ang nagadaog. Amo ning suno sa ila sa mga historians naton kung sino kuno ang nagakontrolar sang hangin, no? He who controls the skies controls the war, no? So amo ning grabe gid ang pagsalig sang iban nga mga nasyon sa ilang air force, no? Kabisan pagani subong ang ginahatagan gid priority ang air force, no? Kay ti kung sa aton pa ining mga ginatawag naton diri chariots, horses, amo ni ang mga fighter planes subong, no? So amo na ka importante, amo na ka critical kag tungod sini masami tungod nga nagapangabayoya ang mga iban nga nasyon, madasig ang ilang nga paggiyo. May karwahe sila, may kangga sila, madasig ang paggiyo sang ilang mga soldado, kag mabudlay, perdihon sa sining panahon ang nasyon nga may ara, mga karwahe kag subong man mga kabayo. Amo na nga ang mga Babylonhon, ang mga Assyrianhon, no? Amo ini ang isa sa mga hinganiban gid nila nga ilagid nga ginasaligan. Kag ari diri kung ang taon niya naton sa pulo sa Ginoo, makita naton nga isa ini gali ka simbolo sang ginatawag naton human devices, mga pahito sang tawo. Kag ang botsilingon sini, amo iniya ang abilidad sang tawo, apang sa gyapon tawo lamang sila. Kag tungod sini nagambali si David kag ang mga katawan sa Israel nga wala sila nagasalig sa pahito nila, kundi nagasalig sila sa ila nga Ginoo. Kag anong matabo diri? Tungod nagsalig sila sa Ginoo, mapukan man sila pero magabangon sila kag magatindog. Kung sa aton pa makita nato niya sa pulong sa Ginoo nga may mga tinion man nga matumba ang katawan sa Israel, pero magabangon sila kag magatindog sing tadlong. Apang ang iban nga nasyon nga ginasaligan nila ang ila kagalingon, hindi ang Dios, magadako sila kag nagakapukan. Kung sa aton pa, they were humbled, ginpaubos sila sang aton nga Dios. So ari ko lang taon naton ang ini nga dinalan sa kasulatan. Makita naton nga may mga kamatuoran diri nga ginatudlo sa aton natuhoy sa ginatog naton pagsalig. Diin naton bala ginabutang aton nga pagsalig. Kung may mga kinawad-on kita, diin naton ginabutang aton nga pagsalig sa aton bangko o kung sa aton nga Dios. Kung may ginakahadlukan kita, may ginakangawaan kita, diin naton ginabutang aton nga salig sa kaligunan, sa kapag-on sa aton balay o kung sa kapag-on sa aton Ginoo. Kung may mga butang kita nga ginakahangawaan, diin naton ginabutang aton nga salig sa mga katawhan nga naibaluan naton, mga koneksyon naton o kung sa aton nga koneksyon sa aton nga Dios. So amo na kun aton nga naton madamo sa mga bersikulo diri nga nagatudlo sa aton sang ginatawag naton ni pagsalig diri. Na diri sa Salmo 118 versikulo 6 tubtub 9 may matahom diri nga ginpahayag ang manugsalmo sa aton natuhoy sa pagsalig sa Dios kag subong man sa tawo. Kaupod sang Ginoo sa akon luyo, wala ako sing kahadlok. Ano bala ang mahimo sang tawo sa akon? Ang Ginoo yari sa akon luyo, sa pagbulig sa akon, busa makakita ko ang akon handom sa mga nagadumot sa akon. Maayo pa nga magdangop sa Ginoo sang sa magsalig sa mga tawo. Maayo pa nga magdangop sa Ginoo sang magsalig sa mga prinsipe.
So ari ko lang taon nato ng ining dinalan sa kasulatan diri, masapuan naton nga ang aton niya pagsalig hindi gali iya sa tawo kundi sa Ginoo. Kay nga man ang aton Ginoo wala iya nagabalhin. Ang tawo sa siniya nga tion may handom sa pagbulig sa imo. Pero ayan, boss, wala na sa sing handom nga magbulig sa imo kay siya mismo buliligan man. O kon basi boss, tungod nga naglainay ka mabuot, hindi na siya magbulig sa imo. Nagkambyo na siya. Pero ang atong Ginoo walay pagkambyo. Amo ni nga ko lang taon niya naton sa pula sa Ginoo ang hambal diri sa manug salmo, maayo pa nga magdangop sa Ginoo sang sa magsalig sa tawo. May ari pa gid diri sa Salmo 108 kag diri sa bersikulo 12 tubtob 13. No? May kamatuoran diri nga ginatudlo ang pulong sa Ginoo sa aton natuoy sa gyapon sa ginatag naton pagsalig sa aton nga Dios. Hatagi kami sing bulig batok sa kasumpong kay walay pulos ang bulig sang tawo. Paagi sa Dios magaisganan kami kay siya ang magatapak sang amon mga kasumpong. Ang kamatuoran diri nga makitain naton sa pulong sa Ginoo nga amo sini. Ang Ginoo makaibalo kung anong himuon niya sa mga kaaway naton. Ang kamatuoran diri nga makitain naton sa pulong sa Dios. Kung yara kita sa kamatuoran kag yara kita sa pagkamatarong, hindi gali kita ang kaaway sa mga malauton, kundi ang Dios mismo. Dako ini nga comfort sa imo kag sa akon. Kung ginayamuhat kita, kung ginayaguta kita sa madi tumuluo, tungod na matutom kita sa pag-alagad sa iya, nagtalikod kita sa sala, nagtindog kita sa kamatuoran, hindi gali kita ang kaaway nila, kundi ang Diyos mismo amo ang kaaway nila. Kaya ang Ginoo mismo ang makaibalo kung ano ang himuon nila sa ila. Sa pagtakop naton sa sininga pagtuon kag pamalandong naton sa pulong sa Ginoo, gusto na ko idulong inyo pangununa diri sa Salmo 9 versikulo 10. Ang pulong sa Ginoo nagpahayag sa aton diri, ang mga nakakilala sang imo ngalan magasalig sa imo, kay ikaw o Ginoo wala magbiya sa mga nagapangita sa imo. Amo ining kasiguruhan naton. Ang katawan sa Israel kaupod sa ilahari, may kasiguruhan sila. Kaya nga man, ginpangita nilang Diyos sa adlaw sang kagamo, kag ang Ginoo nagbulig sa ila. Sa imo kag sa akon, sa sini nga adlaw sang kagamo, pangitaon naton ang Diyos. Kay ang Diyos magabulig sa imo kag sa akon. Kabay pang Ginoo magapakamay sa ning pulong aton ginpamalanduman sa liwat ining abyan alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches. The Lord bless you.